Jose Batugal, Ginoo, kaluy sila, kagihatag ang mga nagakadapat sa ila, kag ang pag-ayo man sa ila, kag sa ilang mga ginapangamuyo. Nagapangamuyo man kami sa giyapon sa panimalay ni Alpha Ladera, kag subong man kay Demi Sonza. Ikaw ang maghakos sa ila, kang magpabatsyag sa imo presensya, labi na gid sa sini nga matinion. Salamat sa imo paghigugma, Ginoo, nga ikaw nagaprekurar kag nagapreparar sang tanan. Bisan pa man ang tigipusoon sang pamilya, ikaw, Ginoo, maga-comfort gid. Nagapangamuyo man kami subong, ikaw magpakamaayo sa amon nga ministry fair sa sunod nga Domingo. Kabay pa ikaw maghatag sang kada isa sang membro sang sini nga iglesia nga makigbahin sa likuton sang sini nga simbahan. Kakabay pa ang tanan manamon nga likuton sa sini nga tuig mangin madinalag-on, ka mangin palaagyan nga mabatsyagan sa mga katawhan ng imong paghigugma. Nagapangamuyo man kami sa mga estudyante nga nagasugod na sang ilang pag-eskwela, nga kabay pa padayon gini mo ihatag ang ila kinanglanon sa ila pagtuon. Kabisan pa ang kapisan kag kaalam, kag bisan pa, Ginoo, ang nagahandom nga maga-eskwela, ikaw ang maghimo pamaagi nga sila maka-eskwela man. Padayon kami nga nagapangamuyo man sa mga nag-atubang subong sa mga kabudlayan sa ila kabuhi. Ipabatsyag sa ila, Ginoo, nga wala sila nagainisahanon. Kagamita man ang mga tao sa ila kabuhi sa pagpabatsyag nga mayupod sila sa sini nga matinion sa ila kabuhi. Nagapalapit man kami sa imo sa pagpangamuyo para sa amon tagsa-tagsa kapanimalay. Ikaw sa gyapo na maghugpong sa amon bilang isa ka pamilya. Ngaming isa kami sa pag-atubang sang kabuhi, mga kasakitan, mga problema. Kag ikaw man si gyapo na magprotektar sa mga membro nga malayo sa amon. Kabisan pa ang amon nga kinanglanon sa adlaw-adlaw. Sa gihapon, Ginoo, salamat nga ikaw ang magsustinar sa amon sa adlaw-adlaw nga kinanglanon. Kami man nagapangamuyo sa gihapon sa amon nga pungsod Pilipinas. Ngang imo paghigugma, hustisya, kag paghidait na mapatunga sa amon pungsod, Ginoo. Imo man mabatian subong ang mga pangamuyo sa imo kanakan nga ari diri subong. Salamat imo kami ginapamatian, kag sa gyapon ikaw ang magamit sa amon mga kabuhi nga mingin pagpakamaayo sa iban. Hatagi kami sa gyapon sang paglaom nga naghalin sa imo. Kakabay pa nga padayon kami nga magkabuhi kung paano nga buhi si Kristo diri sa kalibutan. Tudlo kami magserbisyo nga puno sang gugma, kag ipadumdum sa amon pirmi nga magpalangga. Initanan amon ginasalig nga may pagpasalamat kag paglaom nga ikaw ang Dios nga sarang makahimo sa tanan. Kabay pa.
Salamat gid choir. Ka nami gid batyagon ang pagsimba kapag dayaw sa Ginoo nag-umpisa sa kagahon. Nalipay man ko makita kamo mga nawong ninyo sa sining aga kag ayhan ini bahin na ni sang aton balang nga kakulangan sang transport, and also at the same time tungod sang dinagyang kakaapektuhan magid ang aton nga mga attendance. But we praise God that even though nga daw medyo gamay-gamay ang ari diri, madamo man ang nagatalan-aw sa ato nga Facebook kag sa YouTube nga live. Nagapadayon kita sa pagpanumdum sang inibalang renewing of our minds tungod nga sa primero gid naibaluan ta nga ang aton nga mga actions nagadepende sa aton balatyagon kag ang aton balatyagon nagadepende man sa aton nga panghuna-huna. Amo na gani nga dapat may pagkambyo gid, and we have been talking about changing our view about ourselves, changing our view about God, changing our view about discouragement. Kag sa sining aga magapanumdum kita on how we change ourselves nanungod sa mga kasakit nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Ini nang isa sa mga pamangkot naton nga gina-allow sa Ginoo ang kasakit. Kung ikaw biyang Diyos, kung ikaw biyang Diyos nang matuga ka sa mga kasakit, ayan siguro, pwede tiniguro ko ng mga kasakit. Kito ka budlayan gid sang aton nga mga kanakan, mga kauturan. And it comes to us. In fact, this is the question of Solomon sa iya balang dinalan sa Ecclesiastes chapter 2 verses 22 to 23. Sabi niyo, amo niyo, so what do people get for all of their hard work and struggles here on earth? Ano makuha nyo? No? Because their entire life is filled with pain and their work is unbearable. Kita nga daan niya, go-obra kita from the early morning until late in the afternoon. Kagang ini nga kasakit iya, mabatsyagan mo gid. No, gaabot gid niya ang kasakit sa aton mga kabuhi. Hindi ikaw normal nga tawo kung hindi magabot ang ini mga kasakitan. So even at night their minds don't rest. Wow. So we're thinking about mental naman iya nga pain. Kaya nga whenever you cannot sleep at night, damo ginapanumdum nimo, damo worries nimo, damo anxiety. So it all seems pointless. And we ask the question, Lord, nga gintuga mo pa. Itani, kalipay na lang tani. No? Can you imagine nga nagayuhom ka na lang pirmi? So, I want you to underline ang nga phrase, the entire life is filled with pain. No? Maagyan tagid na iya, subong, okay lang. Pagkataso naman, iara naman ang kasakitan. So, every day is a pain. Pagpangita sa pagkaon, pagpangita sa kinawadon, pagpangita sang ilistaran, pagpangita sang, just to make it through the day, nagapanumdum ka nga, Lord, nga nagtuga pa nga, nag-abot pa ini nga kasakitan sa aton nga mga kabuhi. Why is life so difficult? Why is life so painful? So madamo nga mga studies nga nagatuhaw nanungod sang sini nga enormous nga pain nga nagaabot sa aton nga mga kabuhi. But again, kung waay sing purpose ang imo nga pain, it's pointless. No? Ang mga pain nga nagaabot sa aton nga kabuhi, kung may ara nga tinutuyo, it is tolerable. Di ba? Kay pareha sinaabi, when you see a purpose behind a pain, mahandol mo ang ini nga mga kasakit. Like for instance, operation or surgery, masakit ina pagtuslok pa lang daan sa likod mo sa anesthesia nga ini. Kundi pero part ina sang pag-ayo sa imo. Pag-ayo sa imo. Sino diring nahadlok magkadto sa dentista mo? Isa na sa mga pinakasakit nga magkadtuan nimo. Kapin po ko magsakit ngipon mo ay pertigid. No, tungod nga sa mga nerve endings ko, amo na nga rason. But then, kung magkadto ka sa isa ka dentista, kaya pagapot mo na ang nagasakit nimo nga gangot-ngot nga ngipon, pagkatapos na, you are pain-free. Di ba? Biskan sa, ari lang simple, pamasahe,
Namian gid lang mga pastor blawas taga sa gift certificate nga masahe. No, pag tumok si imo na ubaw ka sakit-sakit, pero ang imo nga feeling pagkatapos kanami, you are relieved, you are relaxed, no, dumadula ang imo nga stress. So, are pagkitgali, sino diri nga inyo nakaagi bata? Mga lalaki hindi magbayaw kamot. Hindi bala? There is pain when you deliver a child, right? But again, you have to go through this kind of pain para, is it worth it? Nga mag-agi ka mo sa sini, nga kasakitan, pagbunag ninyo sa inyong bata? Masiling kaguro ba, daway pulos kitong ako niya kasakit siya, kito, pasaway yung bata ko, mahitani, why na lang? No? Pero kung nami ang imo nga bata, baw, grabing achievements, grabe ang pagdala sa imo, masiling ka, baw, sakto gid, salamat gid, sang sini nga pain, nga ginaagyan nakon, para makabata ikaw. But then, again, in Romans 8:28, sila nga, we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So ang mga kasakit nga nagaabot sa aton, ang ini nga mga butang nga ayhan masiling ka nga daw hindi magwantahan, ang ini nga mga problema nga nagaabot sa aton, bala mo kung ano, ay may tinutuyo gid sa gihapon. But again, this is the promise for those who have been called according to His purpose. Kung hindi mo na makita ang imo nga tinutuyo, ang imo nga purpose, why gid? Because God is working in all things. God is working even in bad things. God is working in evil things. Kaya nga, biskan ang aton nga kabuhi, masiling ka nga, ay nga anapunan inisang kasakit, tungod nga may ara akong kisa, nga mga tao iya, nga magahatag si imo, sang sini nga kasakit sa kabuhi nimo. So, God is saying, okay, gaagi ka, sang sini nga mga kasakitan, but I will work it for something even better para sa kabuhi nimo. I will work it for your good. So, anyone who is here right now, who is undergoing sang sini nga mga kasakit, kung ikaw ara sa Ginoo, utod ang assurance is that He will turn it into something that is good. Mourning into dancing. Ara man na sa Biblia, ara na sa mga kanta. Kung ano ang mga kasubo nato niya, our nights, dark nights, will be turned into great mornings. So, Galatians 3:4, have you gone through all of this for nothing? Is it all really for nothing? Ang ini nga mga kasakit. Amo na gani nga luyag naton subong badbadon kag tan-awon kung paano naton makambyuhan ang ini nga mga kasakit nga nagaabot sa aton nga matigipuson sa aton nga makabuhi nga mahambal ka bala nga God has a purpose for everything. God has a purpose for my pain, and I trust in the Lord that He will do something about it. Diba? Ari ka mo diri para makita ninyo ang ini nga kamaturan na hanungod sang kasakit nga nagaabot sa aton nga mga kabuhi. So there are 5 ways, no? Mayara kita dira nga sermon outline, luyag kwa da kag sulat-sulatin ninyo. 5 ways to use your pain for good in your life. Kag umpisa naton ni sa very wonderful fact. Ang primero is this, that use pain to draw closer to God and trust Him more. Why nagid? Amo na blan siring sang isa ka writer, pain is the megaphone for the world. Para makita naton ka mag-draw closer kita sa Ginoo. When anything happens, you've got a choice, hindi ba? It's either you run to God or you run away from God. Abi utod sabta na abi. Ano ka nga sahi sang tao? Kung may problema ka, kay may sakit, nagapalayo ka sa Ginoo o kung nagapalapit ka? Pero ang pamangkot naman niya, kung nagapalayo ka sa Ginoo, sa diin ka makadto, sa makahulubog ang mga alak, sa druga, sa kung ano pa daraang iya nga makahatag ka makakuha sang sining nga mga kasakit. Sa 2 Corinthians, sila niya, we were crushed and overwhelmed, and so how powerless we were to help ourselves. But that was good.
But that was good. Bao sila nga, kabudlay pro, that was good. For then we put everything into the hands of God, who alone could save us, and He did help us. My friend, if you are in pain right now, this is the best time for you to go to God. Lord, buligi ko, gaampo ko sa imo at tumangan sa subong. Buligi ko sa mga kasakit. It might be an emotional pain. It might be a physical pain. Bao may ginabatsyag ka sa lawas nimo. It can be ang ini nga mga financial pain. Gaagunto ka. Gaagunto kita. But 2 Corinthians, or as we continue, but that was good, for then we put everything into the hands of God, who alone could save us, and He did help us. Later on, you will realize nga ay, ang ini nga kasakit gali, amo na nakatulod sa akon sa Ginoo, kagang Ginoo maayo gid. You know, we can hear countless of testimonies here sa prayer meeting, bisan pa diri mismo sa aton, biskan pa mag-Saturday prayer breakfast, nga nag-share lang, ay amo ni natabo, pero ang Ginoo matutom gid. 2 Corinthians, I am glad, not because it hurt you, but because the pain turned you to God. Again, the question is, kung sakitan ikaw, di ka nagakadto. Because for me, I always go to God. Lord, tabang. Amo nang isa sa mga pinakanami nga pangamuyo. Ang kadua, use pain to draw closer to others in fellowship. No. Ang isa sa mga butang nga mahimo sa sining nga kasakit is that it will deepen and mature your love. No, ginapanami iya ang imong maturity kag ang imong sense of community sa imong mga relasyon. In point it near, it will build authentic relationships. Amo na gani no sa ministry fair kadto kamo because you can be a part of a group kag ang ining a group will take care of you. Baptist men, women, Baptist couple, no kadamo young people or young adult kabla ay kung agaagi ka sa mga kasakitan ang ining grupo magabulig simo, and there is a sense of community, a sense of fellowship. Ang suffering nga ini naga-sensitize sa aton, naga-open up sa aton nga mga senses, because it turns you away from being self-centered to focus on others. When you are going through major pain, you can see other people in pain, and all of a sudden, you care about these people. Kaya nga, naagyan mo ang ini nga mga kasakitan. So, Galatians chapter 6 verse 2, by helping each other with your troubles, you truly obey the law of God. So kung sino da, balaan mo nga may ginaagyan kasakitan, amo na gani nga one of the best ministry sang aton nga iglesia is when people have lost someone. Kaya nga we will always be open and we will always give time to spend with the people nga nadulaan sang bana, sang asawa, sang bata. Okay, it brings us into a fellowship. Tandaan nyo ni, kaya nga if you have a support group, no, amo ini sila ang makabulig. Ang ikatatlo, you use pain to grow deeper like Jesus. No? Every time you are in pain, it's an opportunity for you to work on your attitude, to work on your virtue, to work on your character. Ang ini nga mga dinalan makita sa Bible, inining the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, gentleness, goodness, faithfulness, meekness, self-control. And nagambal nga, this is actually the fruit of the Spirit, no? The Spirit living in your life. Pero how does God put this kind of quality sa imong kabuhi? Nakapanumdum ka mo? How does God put this quality in your life? By putting you in the exact opposite situation. Kaya nga, it teaches you to love the unlovely. Ang Ginoo naton blakong kisa, ginapadalaan kita sa mga hindi nami palanggaon nga mga tao.
unlovely nga mga people, pero ginatudloan niya gali kita kung paano magpalangga. He teaches you even joy in the middle of your grief. Paano ka makaangkon sang sining kalipay? Paagi sa pagpadala sang sining kasubo. He teaches you patience. Ginatudloan ikaw kung paano magpasensya sa mga tao iya, na mga sitwasyon lang nga, mahulat ka pa. May ara ka kilalang abyan nga, nang late lang pirmi. ang Ginoo gali nga tudlo si imo nga mangin mapinasensyahon. Teksan mo gani nga, mo kadugay si imo, where na you? Bawa sini nga, ara na on the way na, gali kay kapaligo pa lang. Kapaligo pa lang siya gali. O pro on the way na amo ng budlay sa mga text messages mo. Doon hindi kaya kabalo. Ang pinaka namin na abi screenshot bi kung sa din ka na ayon laban sa sulod pagyapon sang banyo. But again, it is a choice. Self-control by putting you in a situation nga ay siguro temptasyon, hindi mo makontrol kaugalingon nimo. So anong himuon sa Ginoo? Ibutang niya ka dira. Agutom mabalaan mo gid kung ano ang panghikot sa balaan nga espiritu sa imo nga kabuhi. So, when you are in pain, you can be bitter, or you can be better. Dako diferensya, no? Bitter and better. So, kung may mga kasakitan nga nagabot sa inyo, anong gakatabo sa kabuhi ninyo? Do you become bitter or better? Because pain can be a stepping stone to maturity or a stumbling block to immaturity. It's not automatic. One verse lang. Proverbs 20:30. Sometimes it takes a painful experience to make us change our ways. Hindi ba? Maabot gid ang ini nga mga kasakit. Pag mo ni ginaislan niya ang aton nga pang ginawi. So here is Paul's testimony of pain. 2 Corinthians 11:23 to 28, are. Paul's testimony of pain. Are. Sige nga. For this reason, okay, we never become discouraged even though our physical being is gradually decaying, yet our spiritual being is renewed day after day. And this temporary troubles we suffer will bring us a tremendous and eternal glory. Amo nang ginagyan ni Paul. Kag amo nang ginasulat niya. Are. For we fix our attention not on things that are seen, but on things that are unseen. What can be seen lasts only for a time, but what cannot be seen will last forever. See? So hindi bala umalagila niya. Namian ko sa Bible, bala mo ko kung ano, ang namian ko nga verse. And it came to pass. Although nga daw sa context, it came to pass that a decree was issued by Caesar Augustus. Pero iniiya, and it came to pass. In other words, whatever pain that we're going through, it will come to pass. It will come to pass. Fourth, that we will use pain to be more sensitive in serving others. Hi. Can I make it? As I have said earlier, pain sensitizes us. If you have struggled with depression, you will be sensitive to the people who are going through depression. Diba? If you have a struggle with back pain, amo ginagyan ko gisakapin pa kun sa laang pagpudyot ko sa mga butang sa salog, pirti ka sakit, giigod ka kung kisa. But you can understand better people who are undergoing sensitive back pain. You are sensitive to that. If you are, or if you went through the pain of a painful separation with your loved one, you can understand people nga nag-agi sa sinaman nga mablatsagon. It doesn't matter what pain you've gone through, but Jesus wants to redeem your suffering. It's what we call redemptive suffering.
Kay sa sininga kasulatan sa 2 Corinthians, God comforts us in all our troubles so that we can comfort others. Simple lang. Kaagi gali ang ini mga kasakit. No, kag comfort sa Ginoo, amo ni ang naga-comfort man, maka-comfort kita sa iban. Ako mapos ko mag-comfort sa isa ka tawo nga nadulaan sang isa ka iloy, o kung sang isa ka amay, o kung sang isa ka utod, kay nga naagyan ko na. Nagyan ko na. Sensitive ako sa mga tao nga nakaagi sang heart attack. Kay nga nakaagi man ko. No, amo na gani nga bisan pa sa kay Reverend Arsenio Lamas, no, ginatagan ko gid sang tinion niya makakadto ko, makabisita ko kay nag-angiogram, ma-problema sa heart. So kamo kita nga nag-aagi sa kun ano man nga pain ang magamit naton, it can serve others, makabulig ka sa iban nga mga tao. Kung ginagamit mo ang ang kasakit para man sa iban. Ang kalima, kag diri kita ma-end, is that we use pain to witness to the world. Kaya nga, God says that our witness does not come from our strength, but it comes from our weaknesses. We think the world is impressed by how much we are prosperous. Sa aton nga prosperity, ma-impress ang kalibutan. That don't impress the world. That don't impress the world. Non-Christians have that. Grabe ang ilang mga prosperity. But actually, what impresses people around us is not how we handle our prosperity, but how we handle adversity sa aton nga mga kabuhi. Get that? How we handle adversity. So kung may kita, terribly, grabe ang ginagyan sini nga tao, pero terribly, grabe, nga mabatsagan mo gijab lang nga kanami gyapon sang effects. Nga mabatsagan mo gyapon iya, nga wow, na-overcome ya ang ining adversity. You are going to be used by God to be a witness to others because of the great God that is living in you. Amo ini iya amo na gani nating halang iban iya nga akong mga Christians iyang mapatay abi no. Nga way sing hinibi. Nga may hinibi lang pero tulo-tulo lang dapat sinibi nga may nagagurahab gid no inablang na do maano gid ya. Kasimple lang. Paglubong namon to sa kay Manay Norma de Logines, kay nga tungod nga nagapati sila nga ang ini nga palangga nila nagkadto na sa langit. So, you can be a witness kung ano man ang ginabatsyag nimo sige lang. And still think about how God has been good sa imo nga kabuhi. Philippians 1:12. I want you to know, dear brothers and sisters, that everything that has happened to me here has helped spread the good news. Kung si Paul wala, kung why siya gin priso, why siya na shipwreck, why siya gin torture, why siya gin persecute, no? Why siya kapin pa sa prisuhan? Balam mo kung sa diin na pinakadamo yang sinulatan sang siningan New Testament, sa sulod sang prisuhan. Sa sulod sang prisuhan. So, 2 Corinthians 6:4. In everything we try to show that we are true servants of God. We patiently endure suffering and hardship and trouble of every kind. So, my dear friend, if you are going through pain right now, whether it's physical pain, no? Physical pain, gasakit ang imong tuhod, gasakit ang imong mga kalawasan, no? Or even emotional pain. If you're going through emotional pain, you again look at what God is doing sa imong kabuhi. O iban pa kadamo pa mga sahi sa mga pain nga nag-aabot sa aton.
But here, no, hatagan ta ka mo homework antes ka mo magpuli. Namihan ka mo sa homework. O si pastor, sabi ko sa college lang, sa high school lang may mga homework. Hasta ka pa gali. Homework pa. Pradi lang hamba ko. Don't waste your pain. Hindi pag-usiki ang inyong mga kasakit na nagabot sa kikabuhi ninyo. And here are 4 things or 3 things that I would like for you to do. First, get alone and write down the 4 most painful moments in your life. Madumduman ninyo. Sulata. Kag usisaan nyo kung paano ang Ginoo nagbulig sa inyo sa sina nga kasakit. Sa sina nga kasakit. Ikadua, write down names of people going through these pains now. Sino ang kilalaan ninyo? Na maka-open ayan kamo sa inyong mga panguna-una, mga mata, sa mga tao nga nag-aagis ang sininga mga kasakit right now. No? And then, kung makita nimo lang kung ano ini mga tao nga ginaagyan nila, any kind of pain, you invite these people to come with you to hear next Sunday's message. Kaya nga, ang aton nga topiko is resilience, recovering from trauma and pain. Recovering from trauma and pain. Kagayahan, basi ara ka pa sa sininga trauma nga stage. Balik ka. May makilala ka nga ayhan nagaagi man sa sininga trauma, no? Again nang simba ka mo kay amo ning atong topiko. Just a couple of days ago may nagkadto diri sa simbahan, no? Kag nagambal sila niya, pastor, there are moments nga madumduman ko gani ang akon nga iloy gahibi ko. And he said, yes. That's part of the grieving process and that's how God is going to heal you. And I also said, nga siling ko, amo man na, may mga tinuon ko, ang akon madumduman kong akon nga amay, ang iloy, ang akon nga utod. Hibi man. But that's part of the pain that we have to go through. But if this pain comes to you, don't waste it. Use it according. Draw closer to God. No, make it a point wherein you can serve others. My dear friends, if you are in pain right now, do ka namin gidbala mahambal, congratulations. No si pastor niyo, daw ay gini sang kuya, o ay gini patawad. Pero actually, I know that God, if you trust Him, God will do something sa imo kabuhi. And that's a wonderful thing. Let's now hear this choir as they sing this song. Namian ko sini, live my life for Christ. No? When you are in pain, continue to live your life for Christ.